hugot nga gin panginwala sang Liga ng mga Barangay President sa sudad sa Iloilo ng alegasyon ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda nga may mga opisyal sang barangay sa sudad nga naga-convert to cash o constituency kaginatunga ang kwarta nga para kuntani sa bilang ka proyekto sang barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Kagawad Irene Ong, yagin pahayag nga kung may among aligasyon, dapat ini pamatudan ni Baronda. Suno kay Ong, wala sa sang naibaluan nga barangay official nga nag-convert to kasang pondo. Sa piyag kabahin, ginpahayag ni Ong nga maayo man kung ipalabot ni Baronda sa Office of the Ombudsman ang aligasyon, agod nga maimbisigaran kag mahibaluan ang kamaturan. Ginainganyo naman ni Ong si Baronda nga magpresenta sang ebidensya kung mayara, ilabi na bangod pondo sang barangay ang ginaistoryahan. Iway man kami ang kabal na si Kusi. Kung nabalaan namon, di kami ang makusari. Pero iway kami may nabalaan mo. Siyang nakabalo, kusarya. Anak po niya namin sa kay kung niya ara, ginman na si Kusi, akusarya. I-prove niya sa Ombudsman kay niya ara. Alala, balong ko na siya karoon na hindi. Kung ara, ginman. Kami sa Liga, hindi kami ang kapalin sa kapitan. May iwan na power ang Liga mapalin. Ako sa kita lang para mapalin sa DILG. Si Liga ng mga Barangay President Irene Ong.